Serbisyo Publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Kagkaroon, yari ang balita, badat, bulig. Diri lamang sa Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 11:12. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. This time check is brought to you by Kunsays. Upgrade your immunity. Do it with Kunsays. Aksyon, balita, badat, bulig. Mga development sa patagsang politika kag panggobyerno diri sa probinsya sa Negros Occidental kag syudad sa Bacolod. Mga update sa mga insidente, follow up sa mga major issues sa provincial capital kag City Hall. Aksyon, balita, banat, bulig. Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporter sa mga ngalap ng mga balita at impormasyon na kapag-ipakinabang sa sambayanan. Walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita. Pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaman sa bayang ginagalawan. Makinig lamang sa Aksyon! Aksyon Radio! Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Aksyon PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Aksyon Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon, balita, banat, bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Maayong Udto, Pilipinas! Aksyon, balita, banat bulig, magapalayag na sa sining adlaw sang Huwebes, ika-25 na sa bulan sang Hunyo tuig 2020. Kamusta kamo mga kaaksyon namon sa kanginan? Oks lang ang aton sining pag-sinalayo. Kabay untang oks lang ang aton sining panggawi sa sining adlaw. Mag-inop na kita mga kaaksyon, tubdob kita sa takna launa sa pagdulong sa mga balita gikan sa aton sining mga action reporters. Kalakip man ang aton sining mga balita nasyonal nga pagadalon ta diri sa inyo sining palatuntunan. Kag kalakip man ang aton sining mga kaaksyon nga pamati sa sininga udto. Daw ay ko monitor action hensaw. Daw hindi ko mabatian ang akong sininga background. Okay? Wa ay man daw kahina gid daw ay gid sige lang. Okay lang na siya. Kamusta kamo mga kaaksyon namon sa kanginan kabayuntang ang way dapat kaladtuan sa sining adlaw. Yara lang sa inyo tagsa ka mga puluyan. Samtang sa mga kaaksyon tang monitor sa sining udto, samtang paniaga ng halos kalabanan dira, ang iban sini timo-timo na mga kaaksyon
Sa aton sining pagpangalagad, garo timo-timo na kamusubong sang inyo pala niya gahon. O, sige. Samtang ragatimo dang halos kalabanan, sang ila pala niya gahon. Importante nga, yara lang kamo sa inyo, tagsa ka mga puluyana. Ang way lang sang dapat nga kaladtuan, kag hindi man hiling nga gawon. Pasi pwede pa man lang buwas o kung sa masunod nga mga inadlaw. Iro pa iway talang nanay, no? So, galing kayong iban, hindi gid masampagan sa pagkadamo gid sang mga nagalagulag diri sa palibot sang syudad sa Bacolod. Especially, nga may mga hiling nga gawon. Kay kung sa mga mall taman lang action hands daw ka jutay man lang gani sang tao mo, hindi gid man masyado kadamo sa mga mall naton diri sa syudad sang Bacolod. O galing kay ining mga nagalabutan nga positive like kahapon 22 mga ka-aksyon, 21 sa probinsya. Gikan na sa mga nagkalinlain nga mga LGUs ang gikan sa Cebu mga ka-aksyon, ha? Isa sa Bacolod ang halinman sa Cebu mga ka-aksyon. Kabayon tangang halos kalabanan magpahimunong lang, no? Kagang iban dira nga yara sa quarantine facility lang, nugay sa likagwa. Kung magwa ng inyo sining resulta kag negatibo, amo nang pagyagangyang ta. Di kay way pagani kagwa nagyagangyang na kita. Pagpaymunong anay sa aton tagsa ka mga puluyan, no? Para man ni sa aton siniya, sa mga kaingod mo dira, sa masalamuwa mo, sa bukos mong pamilya, di ba? Sige kay balukang COVID-19 nga ini daw hindi ta mabalan kung din siya ng dampi mo. Kay kung makita talang ni siya, kahapos lang likawan eh. Ay, hoogid. Kamusta nga to sining mga ka-aksyon sa mga kapurukan kagabaranggayan diri sa syudad sang Bacolod? Kabayontang nakahimos na kamo pala niya gahon sa sining nga odto. Sa mga ka-aksyon ta sa mga kabanwahanan kag kasudaran diri sa probinsya sang Negros Occidental. Ay dutong nga LGUs na lang sa probinsyang wala, no? Ipa-check ta na kay Action Marlon Hinovia. May mga LGUs nga gin-report nga COVID-free. Why gid? Ni isa. Ipa-check ta na kung ano nga mga lugar diri sa probinsya, na? Kasi kung halos tanan may ara man, pero tidaway man ang iba na. Kag kalakip man sa aton sining oriental side. Sa oriental side, luwas sa COVID-19, way patay pinatsanay dito. Kahapon, isa man ka barangay kagawad tong tudas man sa riding in tandem. Kag isa pagid ka tawo to, ginluthang man. Kahapon, sang hapon, mga kaksyon sa isa ka banwa sa Negros Oriental. Sa Orientalia, luwas ka preparar ang mga LGUs na sang COVID-19. Ti wala man na untat ang paglinuthanganay. Diri sa aton magluwas sa isa ka miyembro sang pulis kahapon sa banwa sang San Enrique. Ang report ang rabaton daw, okay naman ang kondisyon niya sa isa ka ospital diri sa syudad sang Bacolod, no? Amo nang tutukan ta sa sining nga odto diri sa pagpangalagad sang Aksyon BBB. Kamusta nga to sining nga mga ka-aksyon sa Bugos nga Region 6? Kabayon ta subong adlaw, wala lang sang reported nga may COVID-19 naman. Kay kada alas 4 or before sinado ginakulbaan kita, daw may mayara naman positive. Mayo na gid ko mag-zero kita, no? Para nga sigurado gid nga libre kita sa anuman sining nga virus mga ka-aksyon. Sige, of the night kita, tubtob kita sa Takna Launa, sa kinandan ako ang inyo ka-aksyon sa kanginan Aksyon Rex Kantong. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga. Anong mga balita sa sining adlaw diri sa pagpangalagad sang Aksyon Balita Banat Bulig? Gina-acknowledge na nagaling aton sining mga ka-aksyon via Facebook Live. Ipadala lang inyo sining mga mensahe. Kay hatagan tanay talupangod, dugay-dugay. Basta importante, ox lang mga mensahe ninyo. Kay kung hindi ox,
Why gid kita dira mahimo, no? Sa mga Facebook lovers na ipadala lang mga mensahe ninyo. Kaya tagan taray talupangod sa dili lamang madugay sa Aksyon no Radyo Bacolod Facebook Live, no? Kag sa aton sining nga website sa www.aksyonoradyobacolod.com.ph. Anong mga balita sa sining adlaw diri sa pagpangalagad sa Kapitolyo Provincial? Mangin kaupod ta si Aksyon Marlon Hinobilla. Magabulo sa posisyon ni Danding Cuangco bilang pinakamataas nga tagpamuno o kun leader sang Nationalist People's Coalition o kun NPC. Wala pa madesisyonan suno sa kay Governor Lacson. Kag-abogado sa Provincial Legal Office nag-resign. Daw, hindi mo mang panang sitwasyon, nagka-COVID lang, pero sitwasyon kag kinaiya na sang tagsa ka mga katawhan ta, especially nga yara ka sa side sadto sang gobernador, kag subong yara ka naman sa side sang former governor or sang gobernador sang probinsya, daw gala inay buot subong nano ining sitwasyon do base temprano pa ni nga pamulitika way pagita katibawa sa COVID ara na naman nag-umpisa na naman diri sa probinsya sang Negros Occidental. Samtang sa balita naman sa Bacolod City Government Center, igabalita ni Aksyon Artay Hopon. Ini may kang tanan sa palayag ni Bacolod Respiratory o kon sa palayag sang Bacolod Respiratory Outpatient Center, liwat sining ginbuksan sang syudad para mag-akomodar sa mga pasyente nga nagapila sa regional hospital. Apat ka mga doktor gin-utilize karon nga adlaw. Aton hibaloon tanang sitwasyon karon dugay-dugay dira sa Bacolod Base Center upod sa report sang patrol mga kaaksyon. Samtang sa BCPO naman nga balita, igabalita ni Aksyon Eric Magbanwa, leader sang Ipugon Criminal Gang nga nadakpan sang Kawayan PNP nagplano kag involbado sa pagpatay sa Biljan National suno kay BCPO Director Colonel Henry Binias. Gamat sanag na, mainag na ang kaso sang Biljan National. Di ko na muna nga nagplano kag nag-involve sinong kopdanan niya to nga nagplano kag nagpatay bagi sa paglutang sang Biljan National. Maning dapat hibaloon karon mga kaaksyon samtang sa Negros Occidental Provincial Police Office, igabalita ni Aksyon Brian Morden, PRO6 may panumdum sa mga kapulisan sa probinsya nga maghalong sa tanan nga tinion kasunod sa paglutang sa duwa ka mga pulis nga Sanday Perez kag Belio. Kag kalakip man ang iban pang mga balita sa Negros Occidental Provincial Police Office samtang sa balita sa patrol, maluwas sa sitwasyon dira sa Base Center aton hibaloon karon dugay-dugay. Plus ining balita ni Aksyon Alvin Graba may kang tanan sa plano sang NFSW nagapanawagan sang hustisya sa kamatayon sang ilang kaupod sa Northern Negros. Samtang sa balita nasyonal, Korte Suprema ginbasura ang criminal charges batok sa public school teacher nga nagtanyag sang padya nga kung sinong makapatay kay Presidente Rodrigo Duterte. Ginhilway siya kay ginbasura sang Korte Suprema. Ti ininga hugada may mga presidents na nga kung magbuya ka man lang sang mga tinaga kag palayag batok sa pamunuan sang gobyerno nasyonal kag iban pang mga gobyerno maabsuelto ka lang ay pwede no. 44 ka mga volcanic earthquake na record sa Mount Canlaon sa nakaligad nga 24 oras. Kag maki-update kita parte sa sining COVID-19 sa bugos nga kalibutan kag bugos nga pungso. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon, balita, banat, buling.
Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 11:26, 11:26 na mga kaaksyon. Kabayunta nakachibog ng halos kalabanan tang mga kaaksyon. Kaya daw, hindi gid man mainit ang tiyempo, no? May pagpanalag nga pagpanalithi. Nga mabatsaganta, kainasang nga daw panalithi siya. Ay duntukon sa mga lugar dira sa iban diri sa probinsya kung nag-ulan-ulan gidman sa inyo, no? Sige, karon dugay-dugay mga detalye sa aton sinigin pang headlines, mahina ang kalaban. Ayos. Matagtanay pila ka mga commercials, then balikan ta ang mga reports na sunod-sunod nga mga balita ang inyo sinimabatian gikan sa aton sining mga action reporters pagkatapos lang sini. Magbalik ang aksyon balita banat bulig pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanumdum. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang piligan. Padayon aksyon radyo. Pagkolon kag negosanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sagsang anong ang kahintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalang na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan.
Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Banat, bulig. Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Action PBB. Ito po, si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Action Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radio. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon, balita, banat, bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Aksyon Radyo Philippine Standard Time, las 11:33 na, 11:33 na mga kaaksyon, kabayunta nakachibog na ang halos kalabanan, no? Sa sining Webes nga pagpangalagad sa inyo sining palatuntunan June 25. O galion tang pagtumar sang DTX 500 capsule, kayang DTX 500 capsule ang may tatlo ka anti-diabetic properties. Amo ni siyang charantin nga nagapanubo sang glucose, visin nga nagakontrol sang imo blood sugar, kag polypeptide nga may kaangay nga epekto sang insulin. That is why gina-recommendar ta sa inyo mag-DTX 500 capsule na kamo adlaw-adlaw. Amo ning sabat sa problema sa ikayong lawas. So kung nagka-problema, DTX 500 capsule ang aton sini tomaron. 1 or 2 capsules daily, piho na. Siguradong sigurado. Mabakal ninyo sa mga sukin ninyo nga mga butika, parmasya o kung drugstore sa inyo sining lugar. Kantuan tanang balita tagikan sa News Center o pod kay Aksyon Eden Abuso, mga balita nasyonal. Korte Suprema ginbasura ang criminal charges batok sa public school teacher nga nagtanyag sang padya sa kung sino ang makapatay kay Presidente Rodrigo Duterte. Kag 44 ka mga volcanic earthquake na record sa Mount Canlaon sa nakaligad nga 24 oras. Kag maki-update kita sa COVID-19 sa bugos nga kalibutan kag bugos nga Pilipinas. Halin sa pinakasako nga news center sa bilog nga rehiyon. Yari ang Aksyon Radyo News Center Report. Aksyon Radyo News Center Report. Yari ang kaundan sang mga balita gikan sa News Center o pod kay Aksyon Eden Abuso. Aksyon Eden, good morning! Good morning, Action Rex, kag happy Thursday sa aton tanan, no? Sa aton nga balita national, kay tigin dismiss na sang Olongapo Court ang kaso kriminal. Batok naman si isa ka public high school teacher nga si Ronel Mas, nga kung madumduman nag-tweet ni sa Action Rex kag nagtaniyag sang 50 milyones pesos nga padya sa kung sino man ang makapatay kay Presidente Rodrigo Duterte. Sa order na petsahan Hunyo 24 ni Judge Richard Paradeza sang Olongapo Regional Trial Court, ginaprubahan ang motion to quash ni Mas nga may kang tanan sa inciting to sedition in relation to cybercrime sini nga kaso. Tisuno sa judge si Mas ang illegal nga gindakop kag madumduman ginaresto ini siya sa pihak nga wala sang warrant of arrest ang otoridad sa Zambales kag ginpriso sang isa ka semana sa Manila
sadtong bula naman sang Mayo, Action Rex. So ginahulat naman sang iban ang desisyon man sang korte sa iban pagyud nga mga persona ginpasakaan man sang kaso kriminal nga nagtanyag man o kung nagtanyag sang padya sa kung sino makapatay sa presidente. Samtang Action Rex sa dugang panaton nga balita, naka-record naman sang 44 ka volcanic earthquake sa Mount Canlaon sa nakaligad nga 24 oras. Sunod sa volcano bulletin sang PHIVOLCS naka-record sang moderate emission nga nagaduag puti ang steam-laden plumes gikan sa crater sang bulkan nga naglambot sa 200 metros ang kataason. Nagapabilid sa karon sa alert level 1 ang Mount Canlaon nga butsilingon hindi normal ang iya sini nga kondisyon. Pahanumdum sang PHIVOLCS sa lokal nga panguluhan nga hindi pagpahanugutan nga makasulod sa 4-kilometer radius permanent danger zone sang bulkan ang mga residentes. Ato naman, Action Rex. Ang pinaka-latest nga report is 3:13 kaina sang aga. 1.4 sa La Carlota, Action Eden. Muna sa las 13 kaina sang kagahon ang latest sina. After sina, why naman? Pero may barutak Viho, Iloilo pa diyaw. Alas 6:12 kag alas 6:35 ano ning barutak Viho may bulkan manada sila. May mga fault lines lang goro, Action Rex. Oo. Pero amo na sige man update ang aton nga PHIVOLCS diri man, Action Rex kag para maibaluan man sa aton mga ka-action. Pero to malagsa na ang mabatyagan nga paglinog sa area sang Canlaon Volcano, Black Eden. Kabayon ta sungaw lang. Sungaw lang ng mabatyagan ta dira. Although nga may pagtayo gid man pero talagsa sa Malacana. Pero ang importante, Action Rex, na reminder sa aton authorities nga dapat stay vigilant kag hindi lang magpawala pero hindi man pagtamaan, Action Rex ka ang iba I'm sorry for the term ang pagpraning mo lang iban, Action Rex. Amo nang rason kisa nga nagapost sila sa Facebook ma-misunderstood sang iban, malapta naman ang fake news dira naman sugudan kag ang iba nga tao masala-sala. Yung mga utok sang mga tawo kadamo gid. May ara man mga reporter man. Ang ginakita nila mga fake news. Galing ti anon tani abot kun sa ni madulang Facebook niya. Hindi na madula kaya mo na lang makita nilang beauty ta. Amo nang ginaayo ko na gid lang sa management sang Facebook ni kun sino man ni siya. Sino ganito? Si Michael Zuckerberg? Si Tito. Si Tito. Basta daw mo nang Mark na siya wala mo. Oo, dapat ginsala na nila. Galing kiti bisan ano kasala nila kadamo sa gyapon sang nalusutan nila Action Eden. Mark Zuckerberg. Mark Zuckerberg. Galing kiti damo Action Rex all over the world gagamit na sang Facebook. So bumiskan sa pinakabata tubtob tigulang. Ano nga country na lang why gagamit Facebook Dumay ara bla to nagligad nga daway ni sila Facebook mo nga mga lugar. I-search ta na ba. Pero may mandate na, Action Rex, actually ang Department of Justice sa National Bureau of Investigation nga magtukod sang system para ma-monitor ang mga o kung matumod bala ang mga nagapalaptas ang sa social media. Gamiton nila mga fake news dira. Amo mo nagyapon Action Eden tubtob lang kita sa investigasyon, tubtob lang ta sa ni wala gyapon kabay pa basi ma-work ni Action Rex ang sistema kay actually kung tanawon mo do kabudlay kay locate mo kung diin na siya nga computer na post di na siya na lugar pero wala ta kabalo basi may mga advanced technology mga IT technicians nga bisan ano mo kalukit di sila makita yan kung di sila nandampi. Ihar ni guro nila ang duwa di saton. Ay kaya di saton ang mga sagadan mo. Si Sir Elray kag si GM. Oo na. Amo nang nila dapat i-hire. Correct. Kay para wala ma-locate man nila din Action Rex. Pero tiyan mo na initially mo nang mandate Action Rex ang DOJ sa NBI. Tanawon tanay kung may laktan mangyed pero hoping nga may ara magid Action Rex kaya mga tao subong wala na nakulbaan daan. Gani? Mahimo sila sang dummy account, bahala na dayon na muna gamito nila nga pang damo sa ato no. Grabe gid na no. Nga agagamit ka na gid lang sang Facebook di mo papagamiton sa insakto man. Correct. Nga ang
kung kaysa mangita ka pa dami mo, tapos birahon mo to yung isa to sa Facebook mo, abi pagprangka, ngalan kag itsura mo, butang mo daho, tapos biraha sila. Correct. Kaya imo na kinaiya mo, imo na diretsong magbira sila, pero kung manago ka man lang sa saya sang iban, mabutang na picture nga kiliwi, itsura mo, plus ang ngalan mo hindi magklamo, mga picture mo na hindi man magklamo, way ginasang pulos na, tinalawit nga obra na. No? True. Pero okay man lang na kung ginagamit nila sa tarong Action Rex. Insakto. Pero kung yung iba na ginagamit nila sa pang-bash nila, sa pagpalapda fake news, wrong na siya mga ka-action. Galing kung sa pakomon sila, magkuha lang nisla, magkaladamo pa nisla. Basi malipay pa sila kay mama. Ay, nasapakan ko nila. Padamuon ta ng mga lahi ta. Ay, kalain. Gid mga pulos, no? Pero subong adlaw aksyon na din, mga seafarers ta ila ni adlaw, no? Ginapanginbulahan ta sila, although ati nakaproblema ang iban, iti sobra na sila sa tinir nila diri sa Pilipinas, mga kuntani ko normal lang, nagbalalik na ng iban nga mga seafarers ta. Pero sa inyo, congratulations and basi pa man lang. Happy Seafarers Day. Sa palabuton, basi pa man lang mayara kitang palabuton nga mas mayo. Balik International Day of the Seafarers. Correct. Saludo. Saludo kami sa inyo mga sirs. Correct. Ma'am. May maman nga si Ferrer, no? Yes, nang kalubra sa mga barko lang ano naman tawag na? Tanan na sila Action Rex, basta dira sila gaubra sa barko, ang natawag sila. Correct. Ikaw duwalin ka man to sa ano? Sa Canada ko alin. Lapos lang to sa isa ka estado, tapos nagbalik man ko dayon. Very good. Iti wala ka na abdan Action Rex sang COVID. Wala. Nakapanahog ka na daan. Kaya iti problema. Amo na Action Rex ang iban actually. Kaya iti nagambal sila nga timing, ari na sila sa Manila, gulpigin lockdown, ti may mga quarantine. Ti mayara, kita national news, nakita Action Rex, halos masobra, guro 120,000 ka mga OFWs, balik trabaho na sa Hong Kong mo. Ti ang natabong, ginakasubo sang iban, bangod nga, ti butang ta, 1 month ang ila allotted time for vacation. So, naubos na sa quarantine. Sa Manila, palang na quarantine, pag abot sa ila LGU, ma-quarantine. Tag-isa ka bulan, kag tunga, para da antes, nag-abot sila puluyan, tikon 1 month lang ang allotted nga time sa imo. Pila kadlaw na lang upod sa pamilya, bangod din sa COVID-19. Pero nagapasalamat sila on the other hand, man Action Rex, para at least wala naguntata ila trabaho, makabulig sila gyapon sa ekonomiya sa Pilipinas, especially sa ila sininga pamilya. Amo na dang importante. Kabay pa amat-amat nga mag-back to normal lang tanan. Sa aton nga COVID-19 update Action Rex, as of 4 p.m. kahapon Hunyo 24, mayara na kita sang 32,295 ka COVID-19 cases diri sa Pilipinas. Kag kahapon may na-record nga 357 ka fresh cases, 113 naman ka late cases, rason nga naglambot kahapon ang nag-positive, sa 470 ang nag-positive. Sa recovery section Rex, may 214 nga na-record kahapon, kag sa karon mayara na sang 8,000 sa 156 ka recoveries, kag may 18 ka napatay kahapon bangod sa COVID-19, kag karon mayara na sang 1,204 ang death toll diri sa Pilipinas. Sa bugos naman nga kalibutan, grabe daw kulbaan na kay naglambot na gid Action Rex sa 9,527,124 ang COVID-19 case sa bugos kakalibutan. Sa nasambit nga record, 484 diri 84,972 diri ang nagkalamatay, samtang 5,175,405 ang naka-recover. Sa ato naman nga top 5 sa COVID-19 sa bugos kakalibutan, ang USA sa gihapon nagapanguna nga may 2,462,000 kakasos ng COVID-19 nga may 124,000 ka nagkalamatay. Ikaduha among Brazil nga mayara na sang 1,192,000 ka kasos ng COVID-19, kag sa nasambit nga record mayara sila sang 53,000 nga nagkalamatay. Ang Russia ang may 606,000 ka COVID-19 cases, pang 8,000 ang dia Action Rex ang nagkalamatay. Ikaapat among India nga may 472,000 ka kasos ng COVID-19, kundiin 14,000 sobra diring nagkalamatay. Kag ang ikalima sa gihapon amo ang UK nga may 306,000 ka kasos ng COVID-19, kag may 43,000
kanag kalamatay. Balita kag update gikan sa News Center. May message diyo? Yeah. Alin sa kay Rodney Hardal niya, wow, nice sang airing ni Action Eden. Correct. Thank you so much. Nakalbo na to lang mga mga manok ni Miss Nona. Charot lang. Sponsored by Ano SM. na sao? Manok? Manok na bata. Charot. Manok na bata. Si Alan Castro niya, good morning Action Eden. Kanami sa ngaritos mo ba? Bagay gid sa imo. Thank you so much. Basta may ipamodel ka muna sa ako na. Ipasa nyo lang di sa akon kay ano ta na, ang earrings. Okay? Tawag gid tingala sa imo no. Okay na? Mga idinatics na Action Rex muna. Okay. Oo, mga hi sa mga idinatics. Mga 600 na sila. Ang iban pa na di ka na mo damo, hindi ko pagaling mabasa di okay kadamo pa na din. Oo, damo na sila da. Mga abangers na sa Idenatics. Okay? See you tomorrow. Good. Amo na iya. Mga balita kang update gikan sa News Center, Action Ida Naboso. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Action Eden Abuso. Balita gikan sa News Center sang Action Radio Bacolod, Action Radio Philippine Standard Time. Las 11:48 na, 11:48 na mga ka-aksyon. O sige, padala lang mga mensahe ninyo ha. Kay tirahon ta na dugay-dugay sa sining mga tinion si Action Alvin Graba, direktad ra sa Bay Center Hibaloon tabi ko nanong sitwasyon dira no. Kag subong nga adlaw ginakilala ang trabaho sa mga seafarers sa bugos nga kalibutan 2010 sang gindesignar sang International Maritime Organization o kun IMO ang Hunyo 25 subong gid nga adlaw Action Hands June 25 bilang International Day of the Seafarers bilang pamaagi sa pagkilala nga ang halos tanan nga ginagamit sa pagpangabuhi sa kada adlaw ang direkta kag hindi direkta nga nagakapikto sa mga sea transport no katuyoan sang subong nga adlaw ang pagpasalamat sa mga seafarers sa ila kontribusyon sa world economy kag civil society kag sa risgo maning kung sa din ini sila ang ginaatubang samtang nagahimo sang ila sining nga trabaho no base sa pagbanta sang IMO halos 90% sang gold trade sa kalibutan ang ginatransport paagi sa mga barko. Ang mga seafarers hindi lang responsable sa operasyon sang barko kundi sa safe and smooth delivery sang cargo. Congrats Yeah! Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Action Radio Philippine Standard Time las 11:50 na nga oras kadtuan tanay si Action Alvin Graba maki-update kita dra sa sitwasyon sang Bay Center umpisa sining adlaw nagbukas naman dra kay naglinutok na daw halin pa ni sang nagliligad nga mga sinimana nga ti bisan tungang gabi na kag kagahon may nagapilila pa sa guwa sang Corazon Locsin Monte Libano Memorial Regional Hospital. Klase ning NFSW nagapanawagan sa hostisya sa kamatayon sang ilang kaupod sa Northern Negros. Yari ang kaunan sa report ni Action Alvin Graba sa Patrol. Action Alvin, kamusta dira? Yes, Action Rex, wala lang madugay na tapos na ang ining consultation no diri Action Rex sa area sang Bay Center. Wala lang madugay Action Rex na tapos na. Tapos no? na? Oo, tapos na kay ang pasyente ambulan to Action Rex 24 tanan 11 ang iyasang Bacolod. Ay gali. O kag iyasang kuan naman Action Rex ang iyasang probinsya bali 13 subong yaga himos na pero preparasyon na naman ini para bukas nga adlaw ang information nga ato sinabaton ikan kay Cheryl Lapore Action Rex ang isa sa mga tiglawas man sang alkalde sang syudad nga tayo man lang nagaling hindi na matatapan sang Corazon Locsin gali na. Kay ang iban Action Rex actually damo man to kagina galing kay ang iban may schedule bala like catheter
nga wala man diri kundi sa sulod galing mismo yung sang, mga special nga mga mga kaso special siguro. nga Hindi kaso. naman na matipanan daw. For check-up lang na sa Bay Center, di ba? Yes, sir. Amo na Action Rex, no? For check-up lang man ang diri sa Bay Center. That is why nga wala na madugay, nagtulak naman si Ma'am. Di kadasig man lang na kung Oo. check-up mo kay mangkuton ka man lang sang doktor, ano gidabatsyag mo, kuhaan ka na mga stethoscope, mga kung ano panadra, tapos dugay-dugay, resitahan ka, tapos naman na. Dasig lang man gali diri Action Rex sa mga sa mga kauturan naton for check-up, especially sa mga may mga edad na. Ang iban diri sa mga actually ang natabo diri kag Action Rex iya sang OB-GYN kag kagina check up man para sa mga internal medicines nga ari man diri no nga ginatatap man sa pila ka mga persona especially mga Pila ka doctors lang ginpamtang sang city? Apat duha sa syudad, duha man sa Corazon. Okay. Oo, kaya diri Action Rex ang matabo diri kay may ara man sa triage, may registration. After magparehistro, rekta naman Action Rex sa area sang mga doktor available kaya ari diri ang natabo diri Action Rex for consultation check-up ang ari diri. Ang iya sang giklaro man diri pananglitan ang pasyente medyo ara sa sulod iki ang ginakateter dito na gidya sa regional hospital. Ang mga orto samanang magkanto sila diri nakakuan pa Action Rex ang ila sining nga mga kuan may simento pa ang ila sining nga tiil kamot kagaiban pati rekta na Action Rex sa sulod mismo sa regional hospital. Amo na ang proseso gali kagina. Tandaan tagid kung ginpamtang na for consultation ng ina sa mga minor nga mga kaso. Action Rex, pero no? kung mga major na mga kaso na mga orto na dira na sa Corazon Locsin, no? Yes, amo nang natabo gali diri Action Rex. That is why ang 24 diri gid niya kagagindala. Pero while ang iban dito nga ang kalabanan sa mga pasyente nagikan man Action Rex sa ibang lugar sa probinsya like sa Ilog, may ara man kagina gikan sa La Carlota ang nga kaso sinin tatlo may na interview man kita kagina iya dito man sa area sang Cadiz puro ginakateter ni ang doktor kag eksperto lang nga daw kadasig man lang nagali akomodahon nga kung sa Corazon Locsin hasta pasagwa nga hilira da sa mga pasyente. Oo, aga pa to kagina Action Rex kung makitaan mo to iya sa pagka halin pa kagahon. Oo, kagahon may nagapila. Ang iban kahapon pa that is why gigil pa kamaayo sa mga kapulisan. Kadugay ginayas ang pag-service ang Corazon Locsin na nga check up man ang gali nagkadasig man ang dagani nga ginpatigayon daw ho. Pila tong na-cater ganita 20 pila 24 and sunod diri kay Cheryl Lapore nga adlaw-adlaw na nga maga-open ini para sa mga kauturan naton nga magpa-check up kag hindi na para hindi na makapila pa dito man sa regional hospital. Oo, dra na lang kung ma-check up na dra na lang. Oo, kagaway naman wala na sa nga siling biyang dapat may priority number. Kundi diri lang kung lato lang nila Action Rex masugod alas 8 ang takna sang aga ang listening consultation magadepende man sa availability sa mga pasyente. Kung ang pasyente halimbawa jutay lang tika pero ano ang time na da? Ang sugod Action Rex consultation diri sa may Bay Center. Bay Center sa ila sining respiratory center outpatient consultation lang sugod alas 8 sang aga. Na alas 8 aw? Alas 8 sang aga. Huwag na mag alas 7 na lang parang aga pa. Oo, mas nami tani Action Rex no kay may mga doktor pa man nga amo maning oras ang natalana para man diri. Ang doktorya pwede lang na ma-adjust mo na dang orasan nila. Oh, in fact, ang doktor on call ka dapat 24 hours. Oo, 24 oras na on call na. 24/7 ang on call na. Basiga duty na slaya sa alas 8 hasta alas 5 sa ngapon. Oo, ina basin miara pa iban nga mga doktor dati so ay kagina Action Rex. Doktor on call tapos i-call mo ay pagyapon. Alas 8 adlaw na action Alvin para sa may mga ginabatsyag da nga magpa-check up kung ginakataro ka na, ginasipon ka, ginatrangkaso ka. Gusto mo madapatan ka sang first aid dra or bulong man lang based sa rekomendasyon sang doktor dapat aga pa. Action Rex dapat aga pa para
temprano pa man sila mismo matapos na kay Wala mo gipamangkot sinong in charge na da? In charge sa diri kag action na Rex, amo to si Ma'am Cheryl so far, amo ni siya ang in charge gate kay amo Sino si Cheryl na? Cheryl, isa sa mga personnel sa city office of the city mayor nga nagkuha sang pila ka mga pasyente or Cheryl Abuso? Hindi, Cheryl Picheri. Pagkaisa ba ni Cheryl Picheri. Oo. Pagkaisa niya sa Abi ko Abuso. Cheryl gali siya, no? Kay tiway ka man apelyido mo kundi butangan ta apelyido. Oo. Cheryl Picheri. Yes, Action Rex, no? Si Cheryl Picheri. And suno sa iya, adlaw-adlaw na ini para maging available man sa ato nga mga kauturan para hindi na iya magpila, especially ng mga katigulangan nga may mga problema man sa panglawason, that is why diri na for check-up. Pero ang mga major cases, kangay sining pagkakasabi o natala na nga pagkakasang ila sining mga benda o kung ining ginsemento, tugaman sang fracture sa ila sining kalawasan. Dito na ina sa area sang Corazon Locsin Montiliban Memorial Regional Hospital kag iban pa nga ang makasarang langgit kag makadugang kay ang iba may ibang gali diri Action Rex ka nga isang ginakatheter every 2 weeks suno sa iya nga ginakuani ginaisla ng ila sining catheter and schedule dira kag dira lang gid sa hospital na schedule depende by numbers ang availability man sa regional hospital. Tigin boy na ganing regional hospital sa mapa-check up I don't know kung amo manggyapo ng sitwasyon bla? Oo, tingwaan ta ni Action Rex, no? Buwas sa aga, obserbaran ta naman eh. Diriya sa area sa Bay Center Plus may araman sa regional hospital kung sino pag-iling mga tao nga magapa-check up and as to kung bala still magamit pa ang mga salakyan kay kagin Action Rex ang mga drivers. Nga katemprano pa, alas 8 hasta alas 11 lang? Temprano pa natapos kay natapos na wala naman sang pasyente pa nga nagkari. Wala na sang pasyente Action Rex. That is why buwas naman sa aga masugod naman. Amo ni ang sitwasyon na diri kay kagina sang aga halos masako man sa pagdala kay daw sa social distancing ti ang van nga iya sang syudad amo ni ang ginusar pa kadto diri halin sa may outpatient department sa Guabi sa may dalan sang Lacson pakadto diri sa area sang Bay Center nga amo naman ang gingamit pakadto diri mga halos 8 ka bes pabalik-balik ang ila sining ka-jutay malang gali na naguyang patasang lugar kag doctors ani man nga pwede malang i-akomodar na sang Corazon Locsin nga nagka-supay na yung iban niya kun mo na Action Rex ang iban pa temprano pa may ara pa gani itong iban ang taga Kwanto ang taga Cadiz nga napamangkot ko kay na sang kagahon kun mo na ang alas 4 pa lang sang hapon ara na siya alas 4 sang hapon kapon ara pa yang taga Banwasang Ilog yan nag-abot mga alas 6 sa kagabi. Ginready kay ginakatitar man to sa alas 6 sa kagabi, ara na sang gabi, ara na siya. Mayo lang kay diri na sila ginpatulog sa Bay Center naman. Pero liwat ginadala dito kay ang ilang mga major cases na ni Action Rex mo. Kagadara na sila mismo sa regional hospital. So, amo ni ang sa dugang pagid naton nga mga balita Action Rex nagapangayo man nagasinggitan sang hustisya and at the same time ginakondenar man sang NFSW ang pagpatay diri sa isa ka leader sang mangunguma mismo no sa idalom sang National Federation of Sugar Workers dito sa Northern Negros matapos ang ila sining miyembro ginluthang patay tinalikdan nga Martes June 23 sa Barangay Paitan sa siyudad sang Escalante sa diin ang biktima diri kilala diri kay Jose Jerry Catalogo. Now ining si Catalogo Action Rex sunod diri kay sa NFSW Secretary General Butch Lusande isa ka leader mangunguma sa ila sini nga lugar dira particular dira sa Barangay Paitan sa diin ginakabig Manila nga aktibo Action Rex ining si Catalogo nga
bulig sa mga bangunguma sa ila sini nga lugar. Now sunod diri kay Lusande nga posible miyembro sang Armandong Kusog sa Pilipinas nga luyag paipuson ang ining biktima, especially mga miyembro sang Progressive Organization. Now dugang pagida diri ni Lusande ang natabo diri base man sa ila sining pag-imbestigar nga nagapaharap sang Carabao ining si Catalogo mga alas 5 kontak na sang hapon tinalikdan nga Martes sang ginluthang sining wala makilala nga mga persona. Pero ang natabo diri kag base man sa pagpangusisa ni Luzande sa pamilya kag sa asawa diri sa biktima nga pila na kaadlaw ginasundan ang ining napatay nga si Catalogo sang pila ka wala makilala nga mga persona, and gindugang pagidiri ni Luzande dumduman mo to Action Rex si may isa diri ka SB member o kung city councilor si Toto Patigas Action Rex diri man sa sining nga lugar man ginpatay sa barangay Paitan sa amo nga lugar. Adram na sa Gintero? O mo siyang nga Gintero nagligad to tuig Action na Rex si Toto Patigas. Miyembro man kag si Toto Patigas, of course miyembro sang NFSW and at the same time supporter man sang NFSW sang natabo ang ini nga insidente. Ari Action Rex ang pahayag ni Butch Luzande. Ano tong malayo to? Anong malayo na? Oo. Kami nagkatawagan gid sang justisya sa sini nga kamatayon sang amon kaupod kag amon nga chairman dira sa NFSW dira sa Escalante City nga natabo sa nagdigad lamang June 23. Ano sa paglantaw nimo ang motibo sa patay diri sa iya? Para sa amon political feelings no, ang area sang northern part sang Negros Occidental amo subo ang ginlabugay sang Philippine Army sa implementasyon nila sang Memorandum Order number 32 ako malin pa sadtong ginpatuman ini sadtong November 22, 2018 pagpangwasak abi sang mga lehitimo nga organisasyon sang mga umadira labi na sa amon nga mga chapters dira sa northern part of Negros, Tubuso, Calatrava, especially sa Escalante. Pagsubong man ramang ginpatay si Toto Patigas mo ay saka city councilor dira kag long time nga mga supporters sang NFSW kag human rights advocate dira sa Negros Oriental. Para sa amon padayon ini nga implementasyon sang Estado sa natawag nga militarization paglagas sa hanay sang mga lehitimo nga organisasyon sang mangunguma NFSW diri sa Isla San Negros para pahugon, para pahipuson ang amon organisasyon. Action Rex ang kabahin lamang sa nga payag diri ni Butch Luzande ang Secretary General sa National sang NFSW. Balita report sang patrol ang kaaksyon nyo, Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Aksyon Alvin Graba. Balita gikan sa Patrol, Aksyon Radio, Philippine Standard Time, las 12:04 ng aton oras, 12:04 na mga kaaksyon. Samtang kadtuanta naman ang balita gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. We have aksyon na Brian Morden, PRO6 may panumdum sa kapulisan sa Negros nga maghalong sa tanan nga tinion kasunod sa paglutang sa duha ka mga pulis nga Sanday Perez kag Bilio. Si Bilio amuning kahapon nga latest nga natiruhan dito sa Banwa sang San Enrique. Kamustang iya sining sitwasyon? We have aksyon na Brian Morden sa Negros Occidental Provincial Police Office. Sa detalye, aksyon Brian? Action Rex maghalong. Ini ang pinaka-tinaga nga ginabuyan kay nasang Pro 6 sa aton sila interview. Kag nagpangayo kita kanang mga pagpahanungdom nga o ipalabot nila sa mga kapulisan diri sa probinsya sang Negros Occidental kag bisan paganiman sa Bacolod City Police Office matapos maglungtad ang sunod-sunod nga pagpangluthang sa mga kapulisan sa sunod man sang isa ka bulan gid lamang Action Rex. Sunod diri kay Lieutenant Colonel nga si Gilberto Borrero, ang spokesperson sa Pro 6.
ang kabuhi isang Police Action Rex 50-50 na inamos sa iya ang 50% dira ara na sa sementeryo. Ang 50% ti amo na ginarisgo sa ila sila nga trabaho. Pero sunod kay Guerrero diri kung mahimo pa lang magbantay gid sa tanan nga tinion agon nga hindi sila maunakan kag kung pwede lang sila ang makauna sa mga tao nga may tuyo magpatay sa mga kapulisan. Aminado diri si Guerrero nga ang trabaho sa pulis hindi basta-basta. Grabe nga risgo, wala na mahibalaan kung kaisa kung sa sino ang mga tao nga may kainit, sa sino nga mga tao ang ila sining nga nalapakan abi sa ila sining nga trabaho. Ila binagid kung ikaw nga pulis na assign sa departamento nga nagapatigayon sa mga investigasyon, sa mga operatiba kag iban pa. So, sunod diri liwat sa kay kudugang diri ni Guerrero nga hindi lagi maghatag sang kumpiyansa. Kung nagapanglakaton di man pwede badi-badi gid. Kag kung nakasibilyan abi ang pulis, ati dapat pang iya sining matasipaton gid agod nga hindi na masulit pa ani nga insidente diri sa probinsya sang Negros Occidental. Gintumod naman diri ang mga aligasyon niya base hindi man malikawan nga kahimuan ini sa katapos ang New People's Army o hindi gani base may ara gid sang personal man nga away ining mga kapulisan. Rason nga dapat nga magpanila gid sa tanan nga tinian. Madugduman sa tong Hunyo 7 no sini nga tuig man 2020 ginparakan man lukhang ang salakyan nga ginasakyan ni Police Staff Sergeant Miguel Perez diri sa Maydalan padulong sa Camiloto, Barangay Stepania. Kaling kay ito siya di Buenas nga wagid masakam ang yarma ay nga salakyan na moto ang panggid na tabangid. Kahapon si Police Staff Sergeant naman nga mo si Dan Bilio no na-assign ini sa lugar sa Valladolid PNP. Pero dito ni siya ginlukhang sa isa ka remittance center sa Banwa sang San Enrique. Ang ginlukhang man ini sa nakabunet man, nakasakay sa motorsiklo, kag di boynas man nga wala man ini masukama ang nasambit nga persona. Action Bray, good morning. In fact, ang Police Civil Office nagkakabala ka sa mga mga insidente. Kag investigation was now also conducted to both of the incidents that you have mentioned. However, ang aton pagpa-alimay sa aton mga kapulisan, permado, this includes the members of the armed forces of the Philippines na kasamahin na aton, maganda magalo sa aton na oras. We don't know kung sino nila grupong na dobra, but we to also consider the possibility coming from CPNPA. Although wala pa ni atikas coming from them, kaya diri sa panay may arak na incident involving police officers and they have also admitted. Now, granting either they admit or not, ang aton pagpahanondom sa aton nga kapulisan, ang aton panandam sa tanan na oras. We are not discounting the reason ng nagkakamatabo si Negros for the group o si CPNP, damo na din ang grupo sa aton ibin ni Negros, may recognize na may nag-surrender balik sa gobyerno. The other day, may 11 kita na NPA coming from province of Antique. Nag-surrender man sila at nagbalik sa gobyerno. Now, may possibility that the other group or this ministerialist group will also come up with their propaganda. Despite na may mga nag-surrender, they wanted to prove na sila niya po kung na organisasyon. Kung ano man na pumahog, pwede nilang upamado ka ng tao sa kanayunan, magatag sa ilang ang suporta. Action next sa manang palayag portion ni Police Lieutenant Colonel Guerrero, no, ang spokesperson sang Pro 6. While check naton ang kaso ni Abilio kahapon, according naman niya sa Police Captain Reynan P. Salgado, ning San Enrique Chief of Police, nga wala pa gid man sila sa may matumod subong suspitsado sa among krimen bangon giti nakasakay o kon suspect sakay sa motorsiklo nga nakabunet sa ginluthang ining nasambit nga pulis para nila sa investigation sa sining nga mga tinion. Amo na balita. Kamusta sa Action Brian? Action Rex? Kamusta siya? Ayos ang iya ko ng sitwasyon, okay naman okay naman. Kuha na siya. Naka-ulo istorya naman sa Action Rex. Pero ti ara panayon para
bulong sa hospital sa sininga mga tiyan. Sige. Ang ining palayag ining announcement kay na nga ginpalayag iyan mismo ni Salgado Action Rex. Pagkaroon tani sa apon ining mag-amay nga pinangluthang man sa Banwasang Pontevedra, no, kagapigid lamang ini kag 200 mag-amay. Sus. Hibaloon ta pa ng status sa kapulay nila ngay nagtalaigo kinislatanan nga duha mo. Isa ka minor de edad 17 anyos kagang amay niya 49 anyos. May duwaman kasi parado nga bypass operation diri sa probinsya 240,000 pesos. Sa ginapatihan siya mo ang tigayon man nga nakumpiskar karon sang otoridad. Inang mga balita diyan gikan diri sa Nokpo Action Brian Morden nag-report una sa balita na Action sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Action Brian Morden. Balita gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Daligid lang kay Action Art standby ay gina-report lang may 12 ka mga bag-o naman nga mga kaso sang COVID-19 sa bugos nga Western Visayas subong adlaw 12 Sa 12 pulo gid ang gikan sa Negros Occidental. Duha sa probinsya sang Iloilo. Ay, kasadya in taon ni. Ti pulo na naman ang additional sa probinsya sang Negros Occidental niyang Bacolod. Wala pa dire. Amo ning pinaka-latest nga report gikan sa Department of Health subong nga adlaw sa Region 6. Ang napulo gikan sa Negros Occidental kagang duwa sa probinsya sang Iloilo lunsay mga repatriated mga OFWs kag LSI ang nagpositibo. Sa kabugusan may 240 na ang total nga kaso sang COVID-19 sa Region 6. Kabudlay kung kaisa. Sige, basta ro aligmat lang ang detalyes ni Corona sa iyasang Region 6 DOH mga kaakson. Amo nang latest nga information nga nakuha ta 12 na naman pulo from Negros Occidental samtang kahapon 22 pati Bacolod. 3 ang sa Iloilo today, 2 sa probinsya sang Iloilo kag pulo sa Negros Occidental. Ay perte no. Sige basta importante naka-quarantine lang kag naka-face mask kag may social distancing lang, no? Ayo, sige, kantuan tang balita ni Action Art Tayhopon, Bacolod Respiratory Outpatient Center, liwat nga ginbuksan diri sa syudad para mag-akomodar sa mga pasyente nga nagapila sa Regional Hospital Amat-ama. 4 ka mga doktor ginutilize karon nga adlaw. Pero ito daw natapos na to. Yari ang countdown sang report ni Action Art Tayhopon, Action Art. Temporaryo Action Rex nga gin-pull out ang mga doktor assign sa mga barangay health clinic sa palibot sa Negros Occidental sa Bacolod City. Sa rin under ini sila sa City Health Office agud mag-akomodar siring mga nagapila dira sa Corazon Locsin, Montalbano Memorial Regional Hospital nga mga pasyente sa din mismo ang alkalde among nagmando diri sa pamunuan sa City Health Office nga i-cater anay kay di sa tempo subong gahalong ang city nga ang may mga edad kag may masakit gani ginalikawan kung tani nga makagwas punuyan ini sila iya naga-expose kag ara sa kilid sa dalan nagatiner nga naga-compromise man sa ila ikayang lawas. Now, temporaryo ini nga ginabuksan liwat ang Bacolod Bay Center agod mag-akomodar sini sa ila kag nagapangita pala ni subong duga nga doktor kay ang nagligad nga naga-duty dira Action Rex mga volunteer doctors nga ginayo sa city government nga mag-augment sa City Health Office. Galing kay kung isip-isipon mong gina-cater man lang nila mga pa-consulta. Action Art mo tinatapos na gani alas 11 lang tapos na tong ila sining check-up to? Amo wala lang purpose Action Rex kay na outpatient lang na mo ang consultation kay kung
dira sila pa maghulat sa Corazon Locsin, basi mabuwasan pa sila ya. Nga sadto daw wala man naging untat nga temporaryo na naguntat man. Ang isa din? Ang sa Vicenter. Kay volunteer itong mga doktor, subang nagbalik sila sa mga opisina, Manila ka nagbukas. Tani ang syudad to, amo tong ginpasalo mo daw pila ka simana gid nga naguntat nga si Imang di nagkadto si Imang niya man. Ay, away ko kabalo kundi siya nagkadto Action Rex. City administrator sa sang syudad wala sa ihibalo sa respiratory center na nga early pa tapos na gani ang Sos Mario ni Sigarapon. Ang lapag cater subong, bali para ni sa mga nagsulubra dira sa may Corazon Locsin. Nga nakita nila nga tinabudayan man ang mga pasyente kag bisan out of town nga naging cater na lang Action Rex kay kaluluoy man. Kag normal na Corazon Locsin mo ti regional hospital na. Ano gani ang problema ti dapat sinitanin ini mga pasyente sa mga banwa kag syudad nga mga hospital na to dito lang may cater nila to. Ti ambot nga din drinis na nagkaladto ya kay daw may mga hospital naman kada banwa kag syudad. Amo lang isa ka ako ang question, no? Pero yung sa City, Action Rex, nag-respond lang sila kaya hindi mas naluyag na may mga tao dira nga nag-atiner kag nag-antos dalan na expose ya kag vulnerable na pwede kung matapikan karon sa COVID. Halimbawa, kundi naglain pagit kay hindi naglaan may kondisyon sa ilas nga lawas. Now, ang pagbukas sa Nebay Center, kailangan ito mga volunteer doctors to drive nag-duty mo. Kung mo matamat naman na cater ang mga nagpakonsulta, dito na lang sa City Health Kimbalik Action Rex, kag sa mga barangay mismo, na may mga doktor na nag-duty. Tigaling pila ng kadlaw ng pilahay sa dalan das Lacson, no? At iya man ang problema, dahil isang Corazon Locsin, no? Kag amo man lang nagaling kadasig man lang na ikiter nga way na makiter sang Corazon Locsin na. Why kita ka malo pa explicar na lang kay Dr. Julius Trilon kay yang sa ila di damo ng pasyente sulod abi mo kag sa mga nagpa-check up nga raman dira. Hindi man na isagid kadlaw nga check up lang nga check up. Tigaling ba si ginakulang ng Dr. Action Rex? Mo nagurong question da basi kun ginakulang ang doctors. Wala mo ka pasyente na karon lagi. Tigaling nagpadalaman sila duha ka mga doctors to sa Bay Center, oh? At hindi, ang obligar mo sila guro magpadala to kay natural ang mga nagkaladto na mga out of town mga daan. Basi ko na hula mo sa city, kaya mga Como City, kaya nag-respond sa sinang sitwasyon dira sa area sa Corazon Locsin. Yaring palayagan ni City Administrator Ang. This has caught the attention of our mayor. Pagsiling ni Mayor Buligan, i-augment naton. So, gin-assign ang aton mga doctors nga ara sa mga nagkalain-lain ng mga barangay health centers naton. Gin-pull out sila anay para nga mag-conduct some consultations sa aton nga big center nga respiratory center. How long ini, ma'am? Well, as long as there is... actually, supposed to be masigi-sige ng aton operations. Kulang kita kayo sang doctors. If you remember, sang kasagsagan, sang pandemic, sang diri sa Bacolod, sang ECQ, GCQ kita. Okay. Kaya kita da mga volunteer doctors, no, na pinapasalamatan, tigit nag-volunteer sila sa ila serbisyo. But then, sang pagbalik na sang aton nga general community quarantine, nag-open naman ang mga clinic nila, nagbalalik na sila sa ilaman ng mga clinic and duty. So wala na kita mga doctors, kaya ginakulang kita doctors actually sa aton City Health Office. Okay. Tungod sina, temporarily, wala kita nag-operate na dira sa respiratory center. Dili na kita sa City Health nag-accommodate ng aton ng mga pasyente. Mga pasyente nga out of town, hindi ma-cater para sila sa Corazon Locsin. Nakita ni Mayor, nag-instruction si Mayor sa aton City Health Officer nga mabulig anay, no, ma-assist kita anay para mabuligan ni mga pasyente ni nga may mga balatian and they are exposed to the element, and because of the pandemic hindi nagaandam kita nga hindi maglakta ang virus. And here we have patients na
for sure sila na compromised, may mga aral sila ginabatsyag na nga daan, pag-aralan sila exposed na sa dalan. Gin-pull out ni Mayor ang right today niara kita 4 ka doctors nga ari diri sa ato niya respiratory center naka-assign. Dugay na dagaling nakita nila sa dalan Lacson, pila na nadakadlaw nga muna kalabada kada kagahon mo pala lang gilios. Depende na. Mga animal klase ka mga tao ni do kay linit Dapat may committee na action art nga na-assign dira sa city. Kay hindi kay kung alabaya mo da kagahon nasta na diri sa aton bangga diho. Nagsugod kita 10 o'clock. Nano ning sulod ni? May mga personnel na kita sa dali lang kay si action Indre action kuno ga sulod ang tingog ni Councilor Imango. Nano man nga nagasulod man di sa aton di pang ayo, action art? Ato si Ima. Sige. Galing, ano na sa province, gina mo rin makalulo. Iya kayo nag-travel, pasla mo. Gani mo, ayo, ngambot di ko maintindihan kung sino giding dapat nga mga turgar sini. Ama ko mo ya papilaho mo nang ibanda ka katulugan ya kagahon ya kagtungang gabi ya sa dalan das Lacson, no? Ano ka tayo city, Ason Rex? Amo nang nagakatto, dahil na blang kinaglanon, iba nagapa-opera, ang mga equipment sa rin sa Nawayang City Hall, dari sa Corazon Locsin, amo na lang nagakatto sa Corazon sa Regional Hospital. So, lantamon kaniya, kay kung ano ang matabo, in kaso kung may ara naman magapila, kag nano ang action diri dapat ang hindi lang chief of hospital kundi isang Corazon Locsin kundi ang province magabulig ng kontani sa ilas ni nga mga residente kung paano inikita ang mga nagapila na nagapulaw agad nga mahatagan ng prioridad sa pagpakonsulta diri sa Regional Hospital. Update lang sa ginapatindog lang na laboratory testing center diri sa area sa Corazon Locsin, why pa specific na timetable minatag si Dr. Julius Trilon sa siyudad ko sa mabuksan pero hopefully by July as next maging operational na sunod kay City Administrator M.Ang. Balita gikan sa Bacolod City Hall ang ka-action na action natin. Kung na sa balita o sa action sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Action Art Tayhopon, balita gikan sa Bacolod City Government Center. Manang ubra nila nito, hindi magklaro ni. Dapat nagpamangkot kamo. Sang primero pa lang dirang, nakita ninyo, hindi man kamo bulag kag bungol. Hindi ninyo makita da sa gwa sang Corazon Locsin. Ang mga tao da kung kagahon, unless kung way kamo nagagwa, nagagi sa lugar na dira, hindi nyo makita. Way kamo na mangkot nga agapila, kamo da nga kadamo sinyo. Dapat ginpamangkot na sang mga opisyal sang syudad. Hindi magsalita ka pinabungol kag pinabulag sang sitwasyon ngini. Kung magsiling silang ginahulat na mo ng numero, ilang taon ninyo kung anong mahimo sang Corazon Locsin da. Kaya ang Corazon Locsin ari sa redor sang Bacolod City. Di kung pabayaan talang ning Corazon Locsin, hindi man lang matipan na ng mga pasyente ni mas kaluluoy kita dire. Amo nang ginahambal ta, hindi ta magsali ka pang hinaw. Kung kita ang concern sa sining mga tao, tatapon ta ini sila. Ti kay nataptapan subong adlaw. Ti pila man lang ka oras gani, 3 man lang ka oras to. Nga consultation nga ginhimo to sa base center, natapos naman tayo nag-ililimos man lang mga doktor to. Nanula na budget na trial. Ay na, nung sitwasyon ni nga ito, ni nga daw kabudlay ispilingon, paniga problema kita sang pandemic nga ini, pero ibang tang mga opisyal sang syudad daw pamatyagan ko do, pa king lang kayuhan gani, ara dayon. Ay, oo, bululigan tani, kay amuning sitwasyon, kagamay sini nga problema. Anay... Ay, oo. Sige na lang. May lang daw mga budget na to. Santon Plus Herbal Capsule, mga kakson. Pampatunaw sa mga bukol-bukol sa kalawasan ta. Kung naka-Santon Plus Herbal Capsule kita, tunaw tanadya mga bukol sa lawas ta. Kagang hubag, sis, tumor, kag goiter,
ngayara sa lawas ta tunawon sang Santon Plus Herbal Capsule mga kaakson. No? Ining Santon Plus Herbal Capsule mabakal ninyo ini sa mga suki ninyo nga mga butika, parmasya o kung drugstore sa inyo sining nga lugar. Kagi sa pagid Malakay Finance Corporation, basi ko nagakinanglan kamo hausan, lot property o land title loan, vehicle, truck, heavy equipment or car loan, pension or retirement loan, Malakay Finance Corporation. Yara lang sa Santo Niño Stop sa Barangay 2, Bacolod City, tabuk lang sang Pure Gold Banago. Pwede ka tawag sa 433-4309 or 433-4307. May mga branches ang Malakay Finance sa Victorias, La Carlota, Kabangkalan, Sagay, Bago, Cadiz, and San Carlos City. Malakay Finance Corporation, yara lang sa Santo Niño Stop sa Barangay 2, Bacolod City, tabuk lang sang Pure Gold Banago. Kag kon magaro pa rin kamo sang inyo sining mga telefon, pwede kamo katawag sa 433-4309 kag 433-4307. Base ko nagakinanglan kamo trabaho, may hiring ang Malakay Finanso, babae o kung lalaki, graduate sang ini business and accounting course, good personality. Kung lalaki, kinanglan may driver's license, kag kay balo magdala sang motorsiklo, kag sarakyan man, no? Kinanglan nga residente siya sang Silay City, submit lang sang resume with picture, transcript of records, application letter to Malakay Finance Corporation. Ordinaryo kag komplikado nga kinanglanon, pinasay nga solusyon, serbisyo kampyon, Malakay Finance Corporation. Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, las 12:27 na nga tunuras. Maanlod tanay sa mga obligasyon ta sa sining nga odto diri sa pagpangalagad sang Aksyon BBB. May lang nga pag-monitora sa kay George Gargasiran, no? Good noon mga ka-aksyon, sakto na Aksyon Rex, ligad panada sila galinya sa Gwa Regional. Dapat ginasikaso na sila sang City Health, labay-labayan lang nila, hulaton pa nila nga may magreklamo sa radyo antes sila magiho. Correct na? Sakto gina. San o panada sila tuod na da. Kita labay man kita, kita tamanda ang hilira sinang mga taong ina. Ahay, kung di mo gani paglukpan, di man magilios. Sus, nagrupungko-pungko pa nga mga opisyal ini. Good noon, Action Rex. Monitor lang kami di sa Bangga, Mayor Isabela Pisahana. Ayos. Kay Rinan Alororico sa Sinda Kabungbungan, Barangay Sagang, La Castillana. Kay Victoriano Villamin, may lang nga pag-monitor, obligasyon inagid ka public officials naton sa Bacolod. O galing, lain niya ang ginauna sinih nila kung sa diin sila may kitaon kag isulod sa ila nga bulsa. Dapat ni sila ilisan sa sunod nga eleksyon. Gayom kubla sa imo, Mr. Victoriano Villamin mo sa imo nga komento mo. Sige lang mula, sir. Relax lang, tagipusoon mo, no? Kay paring Ruel Lanawan si Roma, monitor kami di sa Giseline Dress Chicken sa Libertad Market. No? Kay Mike Jan Seba, Action Rex mayungod to diri sa bahin sang Moises Padilla. Belated happy birthday sa bata ni Richard Claveria, Barangay 4, Purok, Kawayanan. Ayos, dagang salamat. Kay Eddie Laos, good afternoon, Gid. No? Good noon, Action Rex monitor kami ni Nanay sa Builder sa Cane Town, Victorias. Kay Binji Joso, watching live. Thank you so much, Binji. Kay Joe Mungcal-Torilla, kay Madam Virginia San Antonio Olpenda, may lang nga pag-monitor. Monitor lang ko di gihapon sa Celine Homes sa Barangay Estefania. Dapat maghalong gid lang gid kita. Gani, Madam Virginia, no? Ayos, Marley Gonzaga, mga LSI, sir. Nga nagapauli diri sige gadala virus, hindi gidta magatag kumpiyansa. Ayos, gani man. Sa pamilya, sa mga LSI, bilang nagalabutan, kamo na lang palimton sa inyong mga himata nga di lang kamo anay sa sulod balay. Hulaton talang magwang inyos ni nga testing to. Kay kung positive, di pay munong sa banga. Kung negative, kung di pwede nakagwa, no? Kay Julian Montoya, ahay amugid na ang mga OFWs kag mga LSI, gadugang lang.
Way man tana mimo kay manugpuli na sila mo. Hello Action Rex, mayong hapon. Rica Joy Campbell, kay Janie Solgonto Alin. Kay Rica Joy Campbell, good noon Action Rex, samiyaw ko lang tatay primo nanay Cora Noy kag sa tanan nga nagapamati sa Procten, Kamindangan Kawayan kag sa tita ko kag Tito Dira, no? And Manilo Kias, may lang pag-monitor kay Nong Kilis, ga-monitor gid. Ayos, GC Katigan, may lang pag-monitor. Great siya lang konta tayo si Candol Katigan and family watching here in La Casiliana. Ayos, thank you so much, gid. Okay, kay Gian Resisyo, may lang pag-monitor man. Liberty Binitin Ubaldo, good pay Max Rex, ginatamyaw ko lang da kung bata nga si Venus Jane Haneyo nga sako gid obra sang lesson plan para sa pagbukas sang klase. Gani man. Dennis Richard Tiboroma, may lang pag-monitora sa Roma family sa San Enrique. Greet lang si Parico Paria nga si sa Barangay Purisima Manapla si Rijantan Villalon tungod sa Action Radio naging friend kami. Ha ha ha. Thanks gid. Okay. Sige. Ayos, Albert Salcido, may lang pag-monitor sa Isabela, Leonila Tarosan, and Rafi Joy Alohamiento Viasca, no? May lang pag-monitor kag ginatamyaw ilang 78th birthday kay Nanay Emma Viasca sang Barangay DSB Pontevedra from Rafi and Joy sang Dubai. Ayos, dagang salamat sir. Jolie Rose Dalisay Villoga, and may lang pag-monitor sa Villoga family, Dalisay kag Kapitania sa Hacienda Malaga, Barangay Robles, La Castiliana. Halin sa kay Jolie Rose Dalisay Villoga, kay Bit-Time Neger, may lang pag-monitor. Mangkot lang siya kung may biyahe dumagiti Kabangkalan. Salamat gid. I don't know daw, wala pabla mo. Way kita ihibalo kung may biyahe ang Kabangkalan to Dumaguete area, no? On Vallecar Transit. Roy Serdivilla, may lang pag-monitor. Roy Serdivilla. Kay Calvin Chavez, may lang pag-monitor sa La Corona Virus Boys, Riner Jason Tadios Wancho o Tadoy Wancho kag Hazel nga nagakaon talaba kag sinugba nga bangros. Amo nang namits da, no? Calvin Chavez ang nagapanamyaw. Ana Marfi Janet, may lang pag-monitor, no? Or Hinet. Kyle Brent Mapare, may lang pag-monitor. Teresita Quinto, may lang pag-monitor. And Maria Mahilom Tihok Duayan. Good PM lang. Kay Ariel Kabata ko, may lang pag-monitor Ariel Kabata, no? And Borny Magwad, may lang pag-monitor Borny Magwad. Kag kay Sandy G. Villanueva, Joe Campo, may lang pag-monitor. Kag greet lang mama niya, si Grace Villanueva Joe Campo, FW sa Hong Kong. Alunan Suseto, may lang pag-monitor. Happy Dragon Boat here in Hong Kong. Okay. Alunan Suset, may lang pag-monitor, no? Kay Richelle Bonilla, may lang pag-monitor man. Lisa Monte Castro, may lang pag-monitor dira sa Dua, Qatar. Tamiyaw lang pamilya dira sa Mamaylan, Narciso family kag Monte Castro family. Ayos, dagang salamat. Maricon Baga Celestre, good PM lang. Danny Pornes Salumante, may lang pag-monitor. Lian Mark Laurelia, may lang pamati man kag tamyaw lang gali ang iloy ko nga si Josephine Puertas, naga-monitor gid adlaw-adlaw. Ayos, dagang salamat. Sige, dali gid lang mahatag tanay pila ka mga commercials. Balik lang ta, dugay-dugay. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pila ka importante nga mga pahanumdum.
Pito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas sang Coronavirus Disease 2019 o kun COVID-19 sunod sa World Health Organization o kun WHO. Una, ugaliyo na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikaduha, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kun kamot ang baba kun ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung naga-eksperyensya sa hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Gilayon nga magpakonsulta kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga impormasyon angot sa COVID-19. Ining apahanumdom ang ginatulong sa inyo sa kaalwan sang World Health Organization, Department of Health kag Aksyon Radio Bacolod. Mga ka-aksyon, madamo sa nagpalaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Kami ang mga ka-aksyon, hindi mo ng WHO Safe Hand Challenge ang gulmangin handa sa Coronavirus 2019. Padayon mga ka-aksyon! Aksyon Radio! Mga ka-aksyon, madamo sa nagpalaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization.
ka-aksyon, hihimo ng WHO Safe Hand Challenge ang gulmangin handa sa Coronavirus 2019. Padayon mga ka-aksyon. Aksyon Radio! Mga ka-aksyon, madamo sa naglaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Ganyo ang makaksyon, hihimo ng WHO Safe Hand Challenge ang gulmangin handa sa Coronavirus 2019. Padayon mga kaaksyon. Aksyon Radio! Mga kaaksyon, madamo sa naglaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga Aksyon no Radyo Philippine Standard Time, las 12:43. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. This time check is brought to you by Joy Dishwashing Liquid. Kagkaroon, balikan naton ang Aksyon Balita. Banat, bulig. Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Aksyon PBB. Ito po, si Robin Padilla. Inaanayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Aksyon Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radyo. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita, Banat, Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Pabalik kita diri sa aton sining pangalagad Aksyon no Radyo Philippine Standard Time, las 12:45 na nga tonora. Saway pa magkatsibog pagtsibog na ha. Pagpanyaga na kay hapon din. Kantuan tanang balita sa Kapitolyo Provincial, we have Aksyon Marlon Hinovia, magabulo sa posisyon ni Danding Cuangco bilang pinakamataas nga leader sa NPC. Wala pa madesisyonan sunod sa kay Governor Lacson, abogado sa Provincial Legal Office, nag-resign. Kag may panibago naman nga pulo ka mga kaso sa COVID-19 no? Sa Negros Occidental.
Yari ang kaundan sa report ni Akson Marlon Hinavia sa Kapitolyo. Akson Mar. Wala pa magkatungkuhan ay magkaisoryahan ay mga officials ang Nationalist People's Coalition kon NPC. Agod nga hambalan kon sino ang pwedeng magkabulos sa ginabakanting nga posisyon ang pinakabataas nga leader sa NPC nga si Danding Cuangco matapos nga nagkataliwan ni sa edad nga 85 anyos nagligat nga adlaw. Sunod kay Negros Occidental Governor Bong Lacson nga amo ang ginakilala lang mataas nga opisyal sang NPC diri sa Negros Occidental. Atuman pagka temprano agoto nga hambalan ini nga bagay dalaban-laban ang matabo siri hulaton anay nga madulong sa katapusan nga palahuwayan kon malubong ang bangkay sang anay ambassador. Inisal nga report kadawaton ni Governor Lacson balibuas sa Biyernes. Ikadulong sa katapusan nga panawayan, ini si Danding Cuangco Jr. nga ginakilalaman boss sa business, politics, kag sa sports. Kung i-check naton ang website gani sang NPC Action Rex na butang sa leader, vacant, laban-laban, tiyaman ng ilang sa nga pagitaan sa posisyon kung sino ang pwede magapulos diri sa Negros Occidental ti anibaluan ang NPC taman sa ginakilala bilang dominante nga national political party damo gapon sa mga matag-as nga opisyal ang nagapabilin miyembro sa seri nga partido. Yari si Governor Bong Lacson. Wala pa naman, no? Because in fact, I think Ambassador Cuangco will be laid to rest, I think, on Friday pa yata. So I think it's still too early for NPC to decide on who will take his place. But remember, si Ambassador Cuangco was already chairman emeritus. So we still have our officials there in NPC. So nagapati ang kalabanan nga miyembro officials sa NPC base kon ang magabulos ang bata malang ni Danding ay ara sa sang anak kati subong ara sa gapon sa posisyon sa gobyerno si Congressman Charlie Cuangco araman si former Congressman Mark Cuangco. So depende na sa desisyon sa ulihi sang mga opisyal sang NPC. Tingit ko lang sa bahin sa provincial legal office may isa ka abogado nag-resign sa personal nga rason. Way lang galing detalye na Governor Bong Lacson ang pag-resign ni Attorney John Michael Ye. Isa sa barabong abogado assigned na sa may provincial legal office. Hindi man luyag magkomento si Governor Lacson sa mga ginpang issue ng mga show cause orders ilang sa mga department head sa dari sa ginisyuhan mo si Mina Pellejo nga among pamuno sa Negros Comprehensive Health Program hambal ni Gov Lacson di sa luyag nga ma-influensyahan ang ginahimo nga investigation sa ring pila ka mga department head gina-isyuhan sa show cause order kag ang department head man kadamlag lang kinpapanaugan sa preventive suspension. Kanta si Governor Bong Lacson. Just like the previous show cause order, I do not wish to talk about it in public. I don't like to influence the investigating team. But I can confirm that Attorney Ye has resigned, stated there for personal reasons. Si Governor Bong Lacson. So, sa bahin naman sang kaso Action Rex, so may nagdugang pulo nga taga Negros Occidental. Kung totalon pa 78 na taran, kapati kahapon ang latest is 68. Kahapon na mo itong record nga pinakadamo mo. Okay, 21 to kahapon ng Negros Occidental mo. 21, subong pulo. Pro base kung maubos-ubos sa Surex pagwa ang resulta sa test nga gin padala-dala sa bahay sila sa hospital. Gani, kabay pa nga wala lang sang dugang ginantisipar na Surex nga hindi na madugangan pa. Tigin man doon naman ni Governor Bong Lacson ang temporaryo nga pagpauntat anay sa pagbahaton sa mga LSIs halis sa Cebu sulod diri sa Negros Occidental pangod ang kalabanan nga nagapositibo mga locally stranded individuals
Cebu nga nagpuli diri sa Negros Occidental. Ang kaaksyon gikan sa Kapitolyo Aksyon Malo Cervoya. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Aksyon Marlon Hinovia, balita gikan sa Kapitolyo Provincial. Sa mga kaaksyon taya rin ang pinakabago kag pinaka-epektibo nga herbal supplement. Evergreen Herbal Capsule. Nagabulig limpyo, pabakod kag nagabalanse sa mga sistema sa aton sining lawas. Ano ang epekto sa Evergreen Herbal Capsule? Ang sobra ginabuhinan ang kulang ginadugangan. Nagabulig panubos ang mga mataas like sining blood sugar, uric acid, bad cholesterol, hyperacidity, sobrang asin, creatinine kag iban pa. Nagadugang man sa supply sa mga kakulang sang vitamins kag minerals sa aton sining lawas. Makabulig sa constipation, gintingog nga puwersa sang pito para sa ikaayong lawas, kompleto ang benepisyo. Equality products ang Doc Hico Alternative and Health Food Center, ang Evergreen Herbal Capsule, aprobado sang FDA, Food and Drugs Administrators, mabakal sa mga suki ninyo nga mga butika, parmasya o kung drugstore sa inyo sining lugar. Magtumaradlaw-adlaw lang sang Evergreen Herbal Capsule ang inyo katimbang sa ikayong lawas. Para sa dugang sining kasayuran, mag-text or mag-call kay Doc Crespin Hico sa cell number 0910-126-4595. Mabakal ninyo ang Evergreen Herbal Capsule sa Zainen Drugstore sa syudad sang Escalante kag dira sa Escalante Pharmacy sa Escalante City Public Market. Dira ang Evergreen Herbal Capsule. 978 Pharmacy sa Sagay kag Cadiz Branch. Our Lady of Pilar Drugstore sa Cadiz kag Saint Veronica Drugstore sa Cadiz City kag sa Butika St. Roque sa Victorias. St. Anthony Drugstore sa Kingtown, Victorias, kag Chrismar Pharmacy sa Barangay Bata, kag Lisan Drugstore sa Barangay Sumag, Bacolod City. Evergreen Herbal Capsule. Kadtuan tanang balita sa Bacolod City Police Office, sinimay kang tanan sa leader sang Ipugon Criminal Gang nga nadakpan sang Kawayan PNP nagplano kag involbado sa pagpatay sa Biljan National suno kay BCPO Director Colonel Henry Binias. Yari ang kaudan sang report ni Aksyon Eric Magbanwa. Aksyon Eric! Alright, Aksyon Rex Peregrino Can Ayo di purma. Tong. Grabe ba daw gating? Aba? Sige na sunod na sa ginahigop mo nga mainit na kafe. Yan, no? Kaya do ka bugnaw, gid ka tama sang tiyempo do. Abot to nag-ulan-ulan da sa gwa. So ay man do nagabutlak ang adlaw. Gani. Pero ka pulupurmang galom sa kalangitan Action Rex, no? Daga purmanggal Oh yes, basi ko may kag ti mabatyagan ako mag-ulan na, di ba? Oh yes, mabatyagan na kay basa ka mo. Basa ka, no? Importante ang dila, di basa. Laban. Laban. Ang dila importante din mabasa Action Rex, no? Kay importante ina nga bagay, no? Kung ang kilala ko pa, ang misis yan nagpakonsulta sa doktor. Gali. Oo, tisili isang doktor sa sining babae, nga misis ang kilala ko, siling niya hindi kagit anay magpatandog, Oo, amo na ang hambas ng doktor sa asawa sa kilala ko. Gali. Nagpuli ang asawa sa balay. Oo. Kag naghambal siya siling mister nga siling niya advice ang doktor sa akon, hindi anay ako pagtanduga. Amo nang ambas ang doktor sa asawa kag inreliyo man saya sila bana kati amo nang resulta sa pagkonsulta mo sa doktor Action Rex. Sila sang bana sa asawa niya okay niya opdi ako anay sila sang asawa niya ti maano ka darling niya mapakonsulta ako sa dentista. Siling sang darling di ka mapakonsulta ka sa dentista. Sila sang bana sa asawa niya kung pwede magamit ang dila. Ayo di purma. Siling ko gida mo gidang resulta daw. Hindi na sa magtandog pero ang dila okay lang. Ang dila ikonsulta yan ay sa dentista. Okay. Kung pwede magamit. Ayo di purma. Hindi amo. Okay dok Okay, salamat.
mo rin lang tirada sa rice. Sa mo nang ka-importante sa ang aton dila. nga dila, no? amo So, na. kung mag-ulan, halungan tagit nga hindi mabasa ang aton nga dila. Ay, oo, gid. Kasadya, gid mo gining namigid kay ti bisan na bugnaw ang tiyempo, mabugnaw gid ang tupa sang aircon diyo. Do hindi gid magwanta. Ayo di purma. Sabi ko tumayo ang tupa sang sang way gid gani ka tupa. lakas niya. Ayo di purma. Nya go, go, go. Nya on the go. Ba on the go. Amo na ang kuwan mo na yung linya ni Kagawad Jopred sa Panta. Go ano? Nya go, go, go. Ongoing. Ayo di purma. Abi ko go. Nga go na kita. Ayo. Jopred. Di daw naghipos naman to si Vulcan kan laon to. Pasalamat Hindi lang yung pagdugaging problema sa ating probinsya. Pag paimunong ka nanay Vulcan na. Kaya budlay ko magsali ka kang giyo da Vulcan. Alang kada karong kagios kagurot karon tinakulbaan man taga probinsya ka taga Bacolod. Gani man. Kasaka na nila nata sa COVID-19 no. Oo, sa area sa Asakwan sa sa Negros Occidental gadamo ti may pulo naman subong ho. Di ditong pulo subong. Ti karon pa na pagwasang kwan sang Department of Health Regional Office 6. Hindi pero punto ko sa subong nga pulo ni. Ti according sila raman sa quarantine area. Sa quarantine diri sa aton? Oo, ari na diya sa aton. Okay, ti mo kabay pa nga mga negatibo, no? Bao kaludlukan ko saka nga daan, no? Gina-process pa ko, no? Ate mo nang lato-lato yung Ayo di purma. Hindi gina-process pa ang gali, gina-process pa ang resulta. Tigminaw lato-lat pa rin sa pulo, oh. Kadulubli yung process akong na abot, no? Amo na niya ang makasabat sa nga process, no? Sa COVID-19 ang atong swab testing sa Provincial Hospital sa Silay, no? Ang pakulo tayo pagkagiyong Corazon-Oxy, no? Why? Daw ay Sige, by July pa kuno to? July 1st ko to, July 1, no? Daw di pag-English ko okay man lang di sa aton kay kung wala indikasyon bakulod kundi mas manami nga zero kita. Kag daw hindi pa English sigurado rin ko makapurit sa July 1, no? Oo, ti kahapon may isa ta kadaga bakulod, ti okay lang na. Today, waay, taga Negros tanan, ti okay man lang na. Basta importante, magplay munong kita kung way man lang sang kaladtuan na. Ti mo nang budlay, kasi hindi pa sigurado ang July 1 operation sa Corazon. Sige nga daan sulod sang mga LSI di sa aton. Nan, kadelikado yung Action Rex, no? Oo, ti okay lang na iya kung pag-usulod nila, rekta sa quarantine area, pero ti ginaparekta na sa ila balay mo, kag tubtob nga hindi pa magwang resulta, lang slanay sa sulod sang balay, pero may mga LSI ang naguluwa na. Oo, mungkin ang delikado, mga ilisay bla nga mga pasaway bla. Ito ang ilaliya kagulingon, ganun sindi nila, no? Gani. Dapat ka mo mag-process ang inyong kagulingon. Katulad sa kinahimo ni Joe Fred, kag gina-process subong, no? Sakto. Ayo di purma. Kung dito ba kasanagan ang natawag ka process na, kasi ang mga resulta sa Rex mo nga, sige, process mo, at least malayo ka sa COVID-19. Ayo di purma. Basta. Amo na ang tirada sa Rex, no? So, dapat basigon ang process para nga maka-operate na ang aton din nga Corazon-Oxy sa pag-swab test sa mga biktima nga mga LSI nato sa Rex, no? Ang Silay gid lang ang may-ara, no? Silay pa lang subot ang Corazon-Oxy pa July 1 to kung first week sa July. Gani man. Kaya may cutting ribbon pa na. Ayo di purma. Pero nakating-cutting, importante pag-ara ng mga equipment na birada na yun. Importante na makakomodaran da nilang nagapila da sa gwa ho. Yes, sa tiyon sa kagabihon kagahon. Ara na, at least naka-aksyon ng atong syudad. Oo. Kag maging consistent ini sila sa mga utod naton. Bisan hindi nagpapakulot, to kay buligan tala sa aton masarangan. Ti salamat gid sa report mo. Okay. Ayo di purma. How the process na, no? The process na, Axel Rex, no? Good night, ka. Tama ng leader sa ipogon, kriminal gang ni.
masanag na Action Rex ang daragan subong sa Ito magamuni nga sitwasyon ni dumaro sa nagsanag na. Dugo masanag na daragan asang kaso sining pagsulod bala sang balay. Pagpatay ni sa Virgin National nga si Carl Nolens. Pagkatapos nga sining ugtog ginamang ginkonfirma sa aton pagi kay Colonel Henry Viñas nga positively identify sang testigo. Nga patigay nila ang police line-up nga nagatudlo nga ara gid si Francisco Junjun Ipugon sang matabo ining pagsulod sang balay kag pagpatay sa sining Belgian National nga si Carl Nolens Action Rex. Pasulod kay Colonel Viñas may tatlo pagid ka posible mapasakaan sang kaso. On the process, ang natawag na documentation sa police naton, isa lang diri saging klaro ni Colonel Viñas aton nga interview nga may isa diri nga gin-mention nga ngalan nga posible involvado sa kaso sa pagpatay sa Belgian National. Upod man nila, pamilya man nila. Pamilya nila Rex, amo ni si Ariel Rivera Ipugon. Amo ni siya bali pa ka isa ini ni Francisco Junjun Ipugon Action Rex. Ini si Ariel Rivera Ipugon. Ariel Rivera daw singer man na. Gani, the singer gani Action Rex. Ariel Rivera, no, Ipugon. Amo ni siya pa ka isa ni Francisco Junjun Ipugon. According kay Colonel Henry Viñas, positibo nga involvado sa pagpatay sa Virgin National. Kay ning si Ariel Rivera, iipugol ko madumduman nimo, bata ni siya ni Arnold Rivera Ipugon. Ato natakpan pala sa may Sinay Action Rex. Bigad nga adlaw lang. Amay ni bali bata ni Arnold Rivera, si Ariel Rivera Ipugon nga pakaisa ni Francisco Junjun Ipugon. Na may isa pagid kautod si Francisco Junjun Ipugon according kay Colonel Viñas nga posible madala sa kaso pero wala ya gin-mention sa aton sining interview. So di mo to kung isip-isipon ta Francisco Junjun Ipugon plus ang tatlo pagid ka mga identified nila nga mga persona amo ni ang mapasakaan sang kaso nga robbery with homicide Action Rex. Hopefully kinahingagaw nilang documentation within this week or maybe next week maplastaran nila kay mapasaka na nila Tidi ni si Ariel Rivera ya? Wala na makita sa lugar Action Rex sa Silay area. Sa Silay ni siya? Silay ni siya katagpadre rin nga natakpan sa Silay ni mo si Arnold Rivera. Siguro nakapanimaho man Action Rex nga medyo mainit man sila. So muna nga ang nadakpan niya sa kaso nga thief nga nadakpan sa ato sila PNP muna si Arnold Rivera Action Rex. Pero ang bata ini nga si Ariel Rivera iipugon gikonfirman ni Colonel Viñas nga involvado sa Virgin National nga pagpatay nga pagpangawat hindi na makit-an dira subong sa nasambit nga lugar Action Rex. Yari ang eksklusibong interview sa Action Radio sa confirmation gikan kay Colonel Henry Viñas. Gina-finalize na natin ang dokumento para ipala natin ang kaso. Ang police line-up natin, gina-identify positively sa mga witnesses si Junjun Ipugon na aragin sa dito sa pagtabo sa krimen. May mga personalities pa, amo na ang na-receive na itong information, gina-identify man mismo sa mga witnesses. So hindi ko lang anay pangalanan unless kung paano nila affidavit at sa time may mention kong pangalan. Ginahingyo ko sila nga mas mayo pa mag-surrender na lang sila kay mas safe sila kung sa sulod sila kay hindi na mong paguntatan hasta hindi sila madakpan. So ang positive identification ni Francisco Ipugon could solve sa sining kaso sa Belgian National? Yes sir. Amo na nga ang teorya natin nga Ipugon group ni nagpamatuod nga sila gid miyembro magpalaka isa kag given ang utod ni Junjun Ipugon involved mismo. Na-identify na natin ni kung sino sila nga mga personalities and other members pa sa grupo nila. So anytime this week or next week ma-file na natin ang kaso kag nagapabilin ang pagpangita natin sa other miyembro kag nagapanawagan kita nga mag-surrender na lang kamo kay ang ating kapulisan sige kaluyong sa inyo subong. Action responses para ni Police Colonel Henry Viñas sagot rin sa confirmation nga positibo na identify sa testigo nga ni si Francisco Junjun Ipugon ara natabuan sa sining kaso nga pagsulod sa puloy-an kapag patay sino tong komposisyon sa nagsulod to? Luwas sa kay sino to Rivera, Ariel Rivera? Ariel Rivera may ara pagid Action Rex duha nga wala gin-mention ni Colonel Viñas pero ang isa sa duha mo tong utod
ni Francisco John Ipogon nga wala yaman gil-mention sa aton sini nga interview action Pero Rex. si Ariel Rivera, kas upod to? Amo na ang ginkonfirmar sa ato ni Colonel Henry Biñas sa interview sa Action Radio nga pakaisa ni Francisco John Ipogon. Ining si Ariel Rivera, ang middle name ni Ipogon man Action Rex. Di sila ni Colonel Henry Biñas madala sa kaso si Ariel Rivera considering nga na-identify siya kag positibo nga ara siya sa matabo ang insidente. Action Rex. So natunta, maplasa ini nga simana, mapasaka ng kaso, kay man rin ginapastar sa hostile documentation, parang wala lusot sa korte. Kung ikaso, gid man mapasaka ang kaso. Ang kaso, Action Rex nga homis, arabery with homicide, sila ni Colonel Henry Biñas, why ni piyansa mo? Why ni piyansa ang kaso nga ipasaka nila? Kaya mo ni kukwisa ko sila ni Colonel Biñas, kay kasalig pa ng mga Ipogon group, kaya most likely mga kaso nila available. Kung kaysa hindi sila mag-appear sa mga hearing, magkapatigayon sang jump bail, magkagwate amo naman liwat nga mag-operate naman sila diri sa probinsya sang Negros Occidental. Action Rex. Pang pasakaan ng kaso nga wala bala sang bail bala? Kaya mo gina, amo ng kaso, robbery with homicide, Action Rex. No bail recommended ni sila ni Colonel Biñas. Nga kaso, and hopefully, makahatag ini sang breakthrough, kag hopefully nga makahatag ini sang partial nga makabig na itong hustisya sa part sa pamilya ni Carl Nolens atong napatay nga Belgian national. Ang inyo ka-aksyon sa Bacolod PNP on the process, una sa balita, una sa aksyon, aksyon Eric Pagpalanay report sa Bacolod, o the process na ang term dira, no? Sa Bacolod, aksyon radyo. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Action Eric Magbanwa. Balita gikan sa Bacolod City Police Office. May lang nga pag-monitor sa kay Nile Ari Alagar, no? Ginpang suli mo len ang imo sining ngala, no? May ngudto Action Rex kasadya sa inyo ni Action Eric. Makakadlaw gid kami. Sige, thank you gid Nile. Kay Edith Biascali nga grabe poro-kuro ko pamati abi ko news pahaha Action Eric. Thank you gid. Salamat gid paring Jerry Hontiveros ara man galiyo master gid sangyado ko ang dila, no? Paring Jerry Hontiveros, no? Kay Lucy Juaniza Jordan, sining good noon Action Rex, kabudlay pagid na ang security guard daw si Sino gid ang nga sila, tani tanawon Manila, ang sitwasyon sang tawo nga nagapangabay sa ila, nga kung mapapit ang motor, namon sa West Tower, kay isa ka PWD, mapalapit guro ni, kay PWD ang amon siling nga kon siling nga bana Action Rex nga polio ang isa ka TL ka schedule namon sa ultrasound. Salamat gid gani man dapat i-consider nila tani na. Jonathan Vidal Espares may lang pag-monitor watching from Laguna. Sang una sa radio lang gid mabatian tingog ninyo ba subong live na tisuyon manggin. Jonathan Vidala, thank you so much. Sherlyn Babes, may lang pag-monitor Sherlyn Babes. Kay Julius Villoga, may lang pag-monitor sa Hacienda Malagala Castellana. Greet lang ang Tres Marias. Kay Kim, Jewel, and Delia. Salamat gid Action Rex. Ayos. Marlene Diaz, may lang pag-monitor. Happy birthday lang today sa kay Aldwin Tan. Ayos. Risa May Marinay, may lang pag-monitor sa pamilya Ibuin Arsaga, Marinay, kag sa bata ko si Aiza Faye, Lola Linda, kag kay Raymond Pinida. Ayos. Lunisa Elban Buena, sang Barangay 35, may lang pag-monitor. Kay Jean Ruiz, sa Procrod Side, Tangob, may lang pag-monitor kay Ayan Ruiz. Gapamati man halin kay Jen Morales. Ayos, thank you so much, Jen. Anthony Jones Tabulong Havilio, may lang pag-monitor sa Inayawan, Kawayan. Jonas Halover, may lang pag-monitor sa Cebu, ga-monitor mga kaakson. Si Giovanni Sostiger, sa Hinigaran, kag pamilya Libuon, kag Sostiger.
Ayos Richard Esmeralda. May lang nga pag-monitor. Ayos, sige, daligid lang. Standby. Magbalik ang aksyon, balita, banat bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante ng mga pahanumdum. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa paghudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Magkulon yun kag negosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sa bisan anong kahintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon nga ipalangnan. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan.
Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng rapid antibody-based tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente at para matukoy ang iba pang tao na nakasalamuha nila. Mahalaga ang pagpapatest sa paglaban sa pandemya, pero mas mahalaga kung mapapanatili ang kalusugan ng ating katawan. Mas mainam kung lalabanan natin to ng sama-sama. Ika nga, prevention is better than cure. Mag-exercise, kumain ng tama, practice cough etiquette, sundin ang 1 meter rule sa physical distancing, maghugas ng kamay, at higit sa lahat, kung maaari ay magstay at home. Samahan kami sa susunod na video para malaman ang kaibahan ng RT-PCR sa RATs. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, Aksyon Balita, Banat, Bulig. Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, launa 18 ng aton oras, 1:18 na mga kaaksyon. Alang-alang na ta sa tiyempo diri sa aton sining pagpangalagad. Mapagudbay na ako. Kita-kits, kita buwas mga kaaksyon diri sa Aksyon Balita, Banat, Bulig. Salamat gid, ti mapagudbay na kita. Ang waita malabutan, pasensya gid pero hatagan tayo na igtalupangod sa iban nga public affairs program diri sa Aksyon Radyo Bacolod. Salamat gid, standby na sa This Is My Life. Igasunod sa dili ginamang manugay upod kay Aksyon Walma Sugaton. Sa kinanda nako ang inyo ka-aksyon sa kanginan. Aksyon Rex Kantong mayong hapon. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, aksyon!